Mag-utod nga Celina kag Emily Yanson wala gin pahanugutan nga magsulod sa Mansilingan headquarters ng Valia Car Transit Incorporated. Mag-utod nagpa-blotter kag luya nga magpasakas ang kaso. Yaring balita nga atong gintutukan, exclusive. Separated ka mo? Yes! Nga hindi ka mo kasulod? Wala maghuna-huna ang mag-utod nga Celina, Chief Finance Officer kag Emily, Vice President for Administration kag Corporate Secretary sang VTI, nga mismo sila ginpamalabagan nga magsulod sa headquarters sang ila opisina subong adlaw. Una nagabot si Emily upod ang iya mga abogado. But it's not fair for us, for them, kasi they're original tao, mga regular tao, regular employees sila. Apisar sang eksplanasyon ni EY, marching order sa gwardya nga hindi magpasulod, lakip na ang Yanson 4. Para kita written memo kung anong Sir, hindi ko na masabat, sir. Wala ko na idea, sir. Hindi ko na Verbal masabat. order lang, sir? Wala ko na, sir, masabat. Kaya ari kami sa sagwa mo, kita mo naman, sir. Ari kami sa perimetero. Huwag kami kabalo ko na kakatabo sulod. Sa pag-abot ni Celina, ginpamangita sining head security sang kampo ni Leo Yanson. Apang napasawan ini nga may maistorya. Why man sila kubalo kung anong rason nga hindi sila pagpasudlon. Ma'am, question, ma'am. Isang CRSY, ma'am, sa nag-take office dire, ma'am, for over a month, ma'am. Si LRY allowed to get in? Of course, yes. Nakasulod siya, ma'am, over that 1 month. Nga. Wala siya kasulod, kaya wala man kami kabate nga nagkadto siya di. Nagdesisyon na mag-utod nga diretso sa Police Station 7 agud mag-file sang blotter complaint. Hugot man nga ginapanginwala sang duha nga may nakatago nga mga Molotov cocktails o improvised explosives sa ila headquarters. Liwat nila ginpanindugan nga hindi nagakaangay ang naging aksyon sa kapulisan sa persahan nga pagpasulod sa ila talatapan. Kag ginapabudla yan, Gija, I really don't know why. That's not fair for them. Kaya anang tawo man lang ni sila. Ginaplano sa karon sang mga abogado sang Yanson 4 ang ilang mga legal nga tikang matapos wala gintugutan nga magsulod sa talatapan sang VTI apisar sang ginakaptan nga mga posisyon. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.